Kag sa good vibes, bulan na sang Enero, ready ka na. Lapit na lang ang ika-50 nga Dinagsa Festival sang Cadiz City. Yari ang report. Nagapanawag na ang drum beats. Masako na ang preparasyon sa mga tribo. Ang masunod nga reyna, makilala na. Ihanda na ang guya para sa palitanay sang pinta. Ibakante na ang schedule para sa pinakamalapad nga street party. Kay man, malapit na lang ang Golden Dinagsa Festival sa Cadiz City. January 11, magasugod na ang mga sports events. January 20, ang opening ceremony. January 21, ang Palumba Bangkarera de Dinagsa 2025. January 23, ang Dinagsa Queen Coronation Night. January 25, ang Fluvial Parade. Kag sa January 26, ang Dinagsa Festival Street Dance Competition, Lamhitanay sa Dalan, kag Street Party. Sini nga tuig, mas ingrande ang selebrasyon. Mas maduagon ang mga dalanon. Mangin parte sang maragtas, mangin kabahin sang grand culmination sang 50th Golden Dinagsa Festival.